ang puso sang kamatuturan. Adsum Balita. Mga balita nga natipon halin sa mga parokya kag kapilya niya sang diocese sang Bacolod. Kag mga pangulong dinalan sa bahin sang lokal, nasyonal, kag pangkalibutanon nga mga hitabo. Adsum Balita. Diri lang sa opisyal nga waragwagan sang diocese sang Bacolod. DYAF CMN Bacolod. 11:43 Radyo Totoo, ang kusog sang kamatuuran. Kag karon, yari ang inyong mga tagbalita. Mga agad-ayos sa Bacolod, mga agad sa tanan nato ng tagpalamati, Agosto 31, 2020, Lunes nga adlaw, kag ini ang Adsum Balita. Ako si Father Roy Christian Azogon. Kag ini si Julie Gonzalez. Kagyari na atong mga nagabaga ang mga balita. Adsum Balita. Ang pag-antos nga may kabilinggan kag kapuslanan kun ini ang para sa paghigugma suno kay Bishop Buzon. Samtang regional kag provincial hospital nakabaton sa mga medical supplies gikan sa DOH. Siyudad sang Bacolod nagpanguna nga may pinakamadamong nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Samtang probinsya naman sa Negros Occidental ang ikaduha sa may pinakamadamong nga kaso sa COVID-19 sa rehiyon 6 sunod sa Bacolod. Sobra sa 4,000 kag 300 nga mga Bacolod noon ang nagpaidalom sa mass testing. Samtang syudad sang Bacolod maga-issue naman sa mga home quarantine passes kag magapatuman sang border control humalin sa Setyembre 3 tugtog Setyembre 15. Masobra naman sa 4,000 nga mga kaso ng coronavirus ang na-record sa Pilipinas. Samtang para naman sa aton nga Vatican News World Mission Day 2020 ang pagahiwaton sa Oktubre suno sa Vatican. Adsum Balita. Kagkaroon para sa detalye sang aton mga balita, ang pag-antos ang may kabilinggan kagapuslanan kun ini ang para sa paghigugma suno sa kay Bishop Buzon. Sa humiliya ni Bishop Buzon kagapon nga adlaw sang Domingo, iya ginatagan sang italupangod ang pag-antos. Suno kay Bishop Buzon nga ang pag-antos ang hindi malikawan kag kabahin na sang kabuisang tanan. Inisuno siya bangod nga ang tao ang yara sa hindi perpekto kag subong man nalaglag nga kalibutan. Ngaging guba sang orihinal nga sala. Apang sunod sa kay Bishop Buzon nga si Jesus ang naghatag sang mas madalom nga kahulugan kag tinutuyo sa pag-antos. Ginhatagan man sang tumok ni Bishop Buzon nga si Jesus ang nagaagda sa katawhan sa pagpaminsar kaangay sang Dios nga ang krus ang magatuytoy pakadto sa pagkabanhaw kag magapamatuod nga ang paghigugma ang mas labaw sang sa kamatayon. Sunod pa kay Bishop Buzon nga ang dako nga paghigugma sang Dios amo ang nagluwas sa katawhan. Yari ang pahayag ni Bishop Buzon. Jesus did not die a hapless victim of his enemies' envy and hate, much less a helpless hostage of Satan's power. Jesus gave up his life freely, on his own, in obedience to the Father, who so loved the world that he sent his only Son, so that we may not perish, but may have eternal life. Suffering takes on value and meaning when it is born for love and becomes the price of love. As we have said, suffering is a given. We are not spared. All of us have our own share, especially in this pandemic with its attending very adverse effects. Sometimes it seems that all these have become almost insurmountable. Our gospel today challenges us to think as God thinks and to see beyond suffering, that in His plan
there is something more beyond the present cross we bear. In his novel, The Ball and the Cross, G.K. Chesterton tells the story of a man who was allergic to the cross. He began by removing the crosses in his house, and he forbade his wife from wearing one. One moonlit night, he climbed the steeple of the church and tore down its cross. And as he was on his way home, he suddenly envisioned the kilometric fence along the road that leads to his house as an endless row of crosses linked together. Driven by a diabolical delirium, he knocked them all down. When he arrived home, he was totally exhausted and threw himself in bed. And as he was lying there, he looked up and saw his ceiling as made up of beams crossing each other. He rose up and he started to burn his house because he realized that it was a house made of crosses. Early the next morning, they found his body floating in the river. Eradicating the cross from life can lead to eradicating life itself. But it doesn't have to be so. One of the highlights of the Good Friday liturgy occurs when the cross is brought in and is gradually unveiled as the priest sings the invitatory, "Behold the wood of the cross, on which hung the salvation of the world." Without Christ, the cross is but an instrument of torture and death. With Christ, the cross is the highest expression of God's love and becomes the source of salvation and the fount of life. Amuyato ang tingog sang obispo sang Diocese of Bacolod, Bishop Patricio Buzon. Adsum Balita. Kag sa iba naman nga balita, regional kag provincial hospital ang nakabaton sa mga medical supplies gikan sa Department of Health. Ang mga medical supplies nga nalagipan sang 10,000 ka mga extraction kits para sa polymerase chain reaction test para sa COVID-19 nga nagikan sa Department of Health ang ginbaton kagapon nga adlaw ni Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez. Ang mga medical supplies gikan sa DOH ang igapanagtag sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa syudad sang Bacolod kag sa Teresita Lopez Halandoni Memorial Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Ang pagpadala sang DOH sa mga medical supplies ang ginpatigayon ni Provincial Consultant Alfredo Albi Benitez, samtang si Congressman Kiko Benitez naman ang nagpatigayon sa mga logistical arrangements para sa pagbiyahe sang mga medical supplies sumalin sa Manila pakadto sa probinsya kag sa mga natundan nga mga hospital. Adsum Balita. Siyudad sang Bacolod nagapanguna nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Ang Bacolod City ang naglapaw na sa 1,000 sa na-record nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa karon ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod ang naglambot na sa 1,216. Ang Bacolod City sa karon ang nagapanguna sa reyon sang Western Visayas sa may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 nga ginsundan sang Negros Occidental kag pangatlo ang siyudad sang Iloilo. Ang Bacolod City ang naka-record sang 241 kabago nga mga kaso sang COVID-19 sang Sabado kag Domingo. Wala pa diri malakip ang resulta sang mass testing sa Bacolod. Na-report man sang DOH ang 4 kabago nga mga kaso sang pagtaliwan bangod sa masakit. Sa karon ang numero sang nagtaliwan sa Bacolod ang yara na sa 22. 5 naman ka mga pasyente ang duga nga nag-ayo sa masakit sa syudad. Adsum Balita. Ang oras natin sa Diocese of Bacolod, alas 8:10 na. Kag ang aton mga balita ginadulong sa inyo sang Bear Brand
powdered milk drink. Masobra sa 4,000 kag 3 kagatos nga mga bakulod nun ang nagpaidalom sa mass testing. Inang balita kay iban pa sa pagbalik sa inyong programa sa aga, Adsum Balita. Adsum Balita. Panginbulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod partners. NIG Marketing, Ms. Ria Divilla Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Cian, Reverend Father Angelo Ansula, Attorney Henrietta Vinco and family, RTN General Services, Mayor Jose Nadi Arceo, Municipality of Hinigaran. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mr. and Mrs. Rene Antones, Antones Lines, Little Children of the Divine Will, Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Pontevedra, Marivic Montilla, Miss Genevieve Gonzalez, Wilma Gonzalez, Mrs. Josephine Nagagor, Mrs. Bernadette Kalimpong, Architect Paul Celo and family, Mrs. Elizabeth Tulbo, Miss Ana Villarias, kag Mr. and Mrs. Benjamin and Veronica Macasa. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Santa Helena Quasi Parish, Barangay Patikwi, Hinigaran, Reverend Father Brethren Rai Gamala, Miss Euphemia A. Cabarles and family, Reverend Father Samuel John Tanyoso, Mr. Michael and Mrs. Jovi Amodente Sergeant and family, and Bishop Emeritus Vicente M. Navarra, Doctor of Divinity. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Asian Alcohol Corporation, Legion of Mary, Nuestra Señora de Fatima Cathedral Chapter, Maria Katrina and Kirk Simon Gimbal, Reverend Father Luan Torrefranca and Our Lady of Lourdes Parish, EMP, Reverend Father Jacob Segorola, Mr. Mario Graciano Bayoneda, ZFA Credit Corporation. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City, Mayor Neil Lizares, Thelma and Ana Marie Palermo and family, Bacolod City Water District, Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, Reverend Father Ruel Hundos, Congregation of Augustinian Missionaries of the Philippines, Gerald and Jem. AF CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita.
Balik kita diri sa atong balitaan, Adsum Balita Morning Edition ang oras sa kahanginan alas 8:15 na. Kay ini nga oras ginadulong sinasang Bear Brand powdered milk drink. Kag badayon kita sa aton iban pa nga mga balita. Negros Occidental ikaduha sa may pinakamadamo ang kaso sang COVID-19 sa rehiyon 6 sunod sa syudad sang Bacolod. Nagapanguna sa karon ang syudad sang Bacolod sa may pinakamadamo ang kaso sang COVID-19 sa Region 6 samtang ikaduha naman ang Negros Occidental. Ini matapos na record ang 81 kabago nga mga kaso sang COVID-19 sang weekend. Ang probinsya sang Negros Occidental sa karon ang may 1,152 tanan kabilugan nga numero sa mga positibo nga kaso sang COVID-19. Samtang nagpahayag naman ang Department of Health nga ang record sang weekend ang wala pa maglakip sang resulta sang nahanabo nga mass testing sa idalom sang programa nga O-Plan One Time Big Time. Samtang nagapabili naman sa 8 ang na-record nga mga nagtaliwan sa virus sa probinsya. 70 naman ka mga pasyente ang nakarecover na sa masakit sa Negros Occidental. Adsum Balita. Masobra sa 4,000 kag 3 kagatos ang mga bakulodnon nga nagpaidalom sa mass testing. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga maayo ang resulta sa mass testing nga gipatigayon sa Agosto 28 tubtob Agosto 29 sa diin naglambot sa 4,384 ka mga pumuluy sa Bacolod ang nagpaidalom sa mass testing. Ang mass testing gipatigayon sa idalom sang joint program sang probinsya kag syudad nga O-Plan One Time Big Time nga nagikan sa konsepto ni Provincial Consultant Alfredo Albi Benitez. Nagpasalamat naman si Mayor Leonardia sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kay Provincial Consultant Albi Benitez sa pagpatigayon sang mass testing program. Ginkilala man sa alkalde ang kooperasyon sa mga bakulodnon sa nanabo nga mass testing. Ginpasalamatan man sang alkalde ang mga naghikot sang testing kang mga frontliners. Samtang ginpirmahan naman ni Mayor Evilio Leonardia ang Executive Order No. 56 nga nagtapos na sang no movement period sa syudad sa Bacolod sa nagligad nga Sabado imbes nga sa subong nga adlaw. Sunod sa alkalde nga ginutat niya ang no movement period bangod nga nalambot na sang syudad ang supisyente nga numero sa mga persona nga ginakabing nga vulnerable targets nga nagpaidalom sa mass testing. Adsum Balita. Samtang syudad sang Bacolod ang mag-a-issue naman sa mga home quarantine na pasa sa kon HQP kag magapatuman sang border control humalin sa Setyembre 3 tubtob Setyembre 15. Sunod sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga ang panguluhan sang syudad ang magahatag na sang home quarantine pasa sa kon HQP kag magatukod sa mga border controls o kon check-up points humalin sa Setyembre 3 tubtob Setyembre 15 sa pagpugong sang dugang pa nga paglaton sang virus. Inisunod sa mayor ang sabatman sa apelar sang Medical Society sang pahuway tugas ang nagadamo naging nga kaso sang COVID-19 sa syudad kag sa nagakapuno ng mga ospital sa syudad. Sunod kay Mayor Leonardia nga nagpakig-angot siya sa mga business kag religious sectors para sa pagbalik liwat sang HQP. Sa payag sang alkalde ang home quarantine passes ang igapanagtag sa mga opisyal sang barangay sa tagsa ka pamalay. Sunod sa iyang magluwas sa community quarantine status nga ginpanaog sang National Interagency Task Force, ang syudad ang may sistema sa diin nga ang mga may passes lamang ang ginapahanugutan nga makagwa sa ilatag sa kapanimalay. Exempted naman suno sa alkalde ang mga empleyado kag nagaobra kag naganegosyo apang dapat sila sa gihapon nga magsunod sa quarantine protocol sang syudad. Magapatindog naman sa mga border check-up points sa mga dulunan sang syudad sa Bago, Murcia kag Talisay. Adsum Balita. Ang oras natin sa sa Bacolod, Philippine Standard Time, alas 8:20 na. Kag ilang aton time check na dulong sa inyo sang Bear Brand Powdered Milk Drink. World Mission Sunday 2020 pagaywaton sa Oktubre sunod sa Vatican. Inang balita iban pa sa pagbalik sa inyong programa sa aga. Adsum Balita. Adsum Balita.
Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Gardenia Centre, Mrs. Maria Luisa Tan, Monsignor Joy Jimera, Hetchanova Family, Reverend Father Edwin Cadena, Right Side Services, Triple G, ATC Lending Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Arturo M. Canillas. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City, Mayor Neil Lizares, Thelma and Ana Marie Palermo and family, Bacolod City Water District, Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, Reverend Father Ruel Hundos, Congregation of Augustinian Missionaries of the Philippines, Gerald and Jem. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Susan Ingada and Children, Rolling Hills Memorial Chapels Incorporated, St. Jude Tadeus Parish, Mr. Nelson and Mrs. Susan Iscamilla and family, San Diego de Alcala Parish, University of Negros Occidental Recoletos, Mr. and Mrs. Dennis and Jazelda Madrigal, Empress Quality Printing Philippines Incorporated, Talisay City. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mrs. Heidi Alunan and family, Mr. Jaime Deriada, Mr. Roque Bonilla, Reverend Dave Ryan Treyes, Red Mahogany Lumber, Barangay Singkang Airport, Maria Rosario Sola, Myrna Dizabelle, Evelyn Totenko, Little Children of the Divine Will, Sumag Senacol Group, Little Children of the Divine Will, Redemptorist Senacol Group. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Jenny Icasas, Dr. Jovi Vergara and family, Mrs. Nenang Farales, Mrs. Zosette Santander and family, Grace Galingalao and family, David Panlilo, Grace and Ramon Peñalosa, Miss Margie Kalumba, and Mr. William and Anna C. DYAF CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Pabalik sa inyo balitaan, Adsum Balita Morning Edition. Ang oras nato sa Dice Bacolod, alas 8:25 na. Kagkaupon nyo gapon si Father Roy Christian Azogon, kag si Miss Julie Gonzalez. Karon para sa aton nga COVID-19 updates. Masobra naman sa 4,000 nga mga kaso ng coronavirus ang na-record sa Pilipinas. Ang Pilipinas sa karon na may kabilugan nga kaso sang 217,396 matapos nga na-record sa Department of Health ang 4,284 ka mga bag-o nga mga kaso.
Ang Metro Manila ang sa gihapon ang may pinakamataas nga kaso nga na-record sa 2,207. Ka mga kaso sunod ang Laguna sa 327, Cavite sa 191, Batangas sa 161, kag Rizal sa 147. Samtang 22,390 naman ka mga pasyente sa COVID-19 ang ikabig nga nag-ayo na sa masakit. Amo nga ang kabilugan nga numero sa recovery sa pungsod ang yara na sa 157,403. Ang death toll naman ang naglambot sa 3,520 matapos 102 ka mga pasyente ang nagtaliwan. Sa karon ang Pilipinas ang may 56,473 ka mga aktibo nga kaso o kung mga pasyente nga wala pa nag-ayo sa masakit ka nagapaidalom sa quarantine kag sa pagbulong. Adsum Balita. Samtang Pilipinas nagasaulog sa karon sang adlaw sang pungsugdon nga pagkomemorar sang aton mga baganihan. Sa katapusan nga Lunes sa tag sa kabulan sang Agosto ang ginakabig nga adlaw sang pagkomemorar sa mga pungsugdon nga mga baganihan o kon the Cry of Pugad Lawin ang ribok nga nagsugod sa tuig 1896 ang Revolusyon sa Pilipinas batok sa mga Kachila o kon rehimeng Espanyol nga pagdumala kag tuman kalawi nga paghimud-o sang pungsod sa kahilwayan. Pagkatapos ng pila ka siglo nga paggahom sang Espanya, ang Estados Unidos kag Japan ang Pilipinas sa katapusan na angkon ang bugos nga kahilwayan na pagkatapos nga natapos ang ikaduha nga away pangkalibutanon. Ini nga kadalagan angkon matapos ngang duha ka mga magagmay nga isla sa nasyon ang batok sa duha ka mga nagapanguna nga pangkalibutanon nga makagagahom nga kusog. Kung wala sang COVID-19 nga pandemya, ang mga Pilipinong nagasaulog sa adlaw sa mga baganihan pagi sa parada palagwaon sa mga ribulto sa mga baganihan kag iban pa nga nagahatag sa kadungganan sa ginakabig wala makilalaan nga mga baganihan sang revolusyon. Adsum Balita. Kagkaroon kadto naman kita sa mga balita alin sa pangkalibutanon nga simbahan, yari na ang Adsum Vatican News. World Mission Day 2020 pagaywaton sa Oktubre suno sa Vatican. Ginkompirmar sang Vatican Congregation for the Evangelization of Peoples nga ang World Mission Day 2020 ang pagahiwaton sa maabot nga Oktubre 18 ini sa tion sang coronavirus pandemic. Pila ka mga kahiwatan sang simbahang Katoliko ang ipaiway kaging bayluhan ang petsa bangod sa COVID-19 pandemic. Madamo man sa mga pungsod kag rehiyon ang nagasaulog sang misa paagi na lamang sa live stream o kung sa limitado nga mga sumilimba kapag patuman sa mga health protocols. Sunod sa Congregation for the Evangelization of Peoples, nga sa madamo nga mga dioceses nagasugod na ang preparasyon para sa World Mission Day. Ang World Mission Day o kunang Mission Sunday ang ginsuguran ni Pope Pius XI sang tuig 1926 ini sa pagpanumdum sa mga Katoliko sang ilang palangakuan kag pag-ugyon sa misyonaryo nga hilikoton sang simbahan pagi sa pagpangamuyo kag pagsakripisyo. Balita sang pangkalibutanon nga simbahan. News from Rome. Vatican News. Kagamuyan itong mga balita ang itipon sa bilog ang puwersa sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sa inyong mga radyo para sa sining nga adlaw Agosto 31, Lunes. Iniwalagan, Father Roy Christian Izogon. Kag batayan pa ang mga dugang nga detalye kag dugang nga mga balita karon sa Adsum Balita Afternoon Edition. Ini si Julie Gonzalez. Serbisyo nga masaligan, Diyos ang atong dalangpan. Ini ang Adsum Balita. Adsum Balita.